Isa sa mga rason nga sa Jesus nagahimo sa mga mirakulo kay inisa ka tilmadon, isa ka tanda nga siya anak sang Dios. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pag-sit-in sa aton leksyon sa eskwela sabatika. Ini isa ka Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Kagini ginadala sa inyo sa aton sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sining programa, ang Pagtuon Subong. Kagari ang akong duwa ka mga manami nga mga guest, mga kauturan nga masunso nakita nyo na sila sa nangligad mga panahon. And you are at testimony nga sila nga duwa kanami sa ilang mga ginashare, sa nami sa ilang mga insights, mga kauturan. And this week we will be blessed by the presence of this gentleman I have with me this today. Ang una na akong pakilala sa inyo, siya ang aton bag-ong dean sa School of Theology diri sa CPAC. Damo sang iyang mga nahibalaan, kagang iyang sentro gid mga kauturan is about mission and applied ministry as well. Wala sang iban si Pastor Dr. Rafael Carrado. Dok, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, kag akon gina-greet gid ang aton nga mga viewers kag listeners sa sini nga programa. Daw dugay-dugay nga way ako nakabalik, pero ari mag-enjoy naman kita no sa pagtuon sa aton nga leksyon. Yes, and that's correct. Dok, dako na imo utang. Okay. Ang ikadua na ako ni pakilala sa inyo, dugay naman siya way kabalik. Tungod sang iyang mga requirements, isa siya sa aton mga estudyante diri sa CPAC, mga kauturan, halin siya sa may Iloilo mga kauturan. Wala sang iban si Sir Matt Legrea. Sir Matt, mayong adlaw, welcome back. Thank you, Doc. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw sa aton nga mga masunson nga taga-subaybay sa sining pagtuon. Kabay nga ang presensya sang Ginoo mangin kaupod naton subong agud to nga mahimaya naton siya kag mabless kita sa sining pagtuon. Yes. And that's correct mga kauturan. Madugay-dugay na kay ti nagwa di sila sa externship program. So during as ining of semester ari siya diri kay dugay-dugay matapos na siya sa pag-eskwela sa theology diri mga kauturan. Kadalong sini sang background ni Sir Matt, but nevertheless, let's enjoy his presence with us this afternoon. Ato na naidoko ang atong mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, ginoyari kami nagapalapit sa imo. Una best, nagakilala sa imo pagka-Dios. Kag nagapasalamat sang tanan nga mga manami, nga mga butang nga amo na angkon karon nga adlaw. Salamat man sining oportunidad, kabay pa, nga imo kami lamdagan, imo kami buligan, Ginoo sa amon nga pag-discuss nga ang pinakamanami igid will come out of our what we will be sharing this afternoon. Thank you, Lord, for answering our prayers. In Jesus' name. Amen. Amen. Yeah, akong mga bayan si Doc Raf sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. So ang aton nga sadsaran nga teksto makita ini sa Juan kapitulo 20 versikulo 30 kag 31. Ang aton Biblia nagambal karon madamo pa nga iban nga tanda nga ginhimo ni Hesus sa atubangan sa mga gintuton-an nga wala masulat sa sining tulon-an. Apag ini sila nasulat agud nga magtuo kamo nga si Hesukristo, si Hesus amo ang Kristo, ang anak sang Dios, kag sa pagtuo kag nga may kabuhi kamo sa iyang ngalan. Amen.
Mga utod, ari kita, Sir Matt and Doc Craft, sa first lesson naton sa sining fourth quarter para sa September 28, tubtob Oktubre 5. Ang atong tunan karon nga quarter ini nga trimestre is the book of John. Kanami mga kauturan kay sa ligad nga trimestre the book of Mark. Karon niya libro naman ni Juan. Kag karon gani formiro pala ni nga simana kadamo na sa ngakon despite nga retired na ko ha. Oh, but yet I learned a lot of new insights, new things from the book of John. Ang isa din nga ako nakita, Doc Craft, nga ang book ni of John, apat ka mga gospel writers, Matthew, Mark, Luke, and John. Pero ang kay John yang medyo ang iyagid nga sentro, ang iyagid specialization, ang divinity of Jesus. The rest siya ang mga pagkatao ni Jesus, ang infancy ni Jesus kay Lucas na nga masterpiece. Ang kay John is about divinity. Kag ang ako na sa Puandri nga ang mga ginahimo ni Jesus, mga miracles, are pointing to Him as the Son of God. Doc Rap, ano pa ginaton nakita diri sa atong introduction? So, ako siguro magahatag sang pundasyon nga ginahimo ini ni Juan. Tungod sa siguro original setting kung sino ang mga tao sa iya nga panahon, madamo sa iya nga panahon nga way nagapati no kay Kristo nga anak sang Dios. Wala sila nagapati nga si Kristo Dios. Kay kagani bisan ang mga Hudiyo mali ang ulain ang iyang paglantaw, ang ilang paglantaw kay Jesus Christ nga si Jesus Christ hindi Mesiyas. So halin sa actually sa Old Testament may mga signs na no nga gipakita halin sa tagna may tungod sa pagkari ni Jesus hasta nga nagsulat si Juan sa iyang gospel kag iyang tuyo amuman ang pagpakita sang mga signs o kun mga talandaan, marka daw lain man no, marka. Nga talandaan, tiliwadon. Nga omen sa lain pa nga lingwahe no. Nga si Kristo Dios o kun anak sa Dios, the divinity of Christ in the book of John. Yes. Sir Matt, nga ang ginsulat ni John ang libro. Oo. Sa apat sila nga nagsulat bala Doc, si Matthew, si Mark, si Luke, si John. Doc, pinasahay ini kay John. Kay ginsiling niya gani nga madamo pa sang mga miracles nga gin-perform si Jesus, pero nagpili lang siya sa nila. Kag akon ini nga gintun-an bala Doc, sa iya nga libro sa John, sa Gospel of John, 7 lang ka mga miracles ang ginsulat ni John. Yes. Nga nagasignify man siya sang perfection. So, amo lang ini mga miracles ang ginsulat ni John tungod gusto niya nga ipakita ang tuod-tuod nga purpose sang gospel. Nga ang purpose sang gospel hindi nga maghatag sang comprehensive nga historical record, kundi nga inspire ang iya nga manugbasa sang iya nga pagtuo kag good magpati ka sa iya nga ginsulat sa mga miracles nga gin-perform ni Jesus Christ, magatuo ka. Kag kun magatuo ka, makaangkon ka sang kabuhi nga wala sa katapusan. So amo gid ang very purpose sang gospel ni John. Yes, and that's correct. So, mga kauturan, kadama nami sa aton nga matunan. Karon nga semana may 3 lang ka mga miracles nga aton tunan but madalom-dalom mga kauturan. Nga ini nga mga miracles ginatawag ni John nga signs o kontanda. Nga ano ni nga tanda nga si Kristo anak sang Dios. Seraph sa aton nga wedding at Cana. This is the first miracle. Okay? Sa hindi pa na ako nihatag, tagaan mo background mga kauturan. Si Jesus, kag ang iya disciples, together with his mother Mary, gin-invite sa wedding sa Cana. Kag dira, ginimo ni kay naubusan sila sang bino. So, gin-request ni Mary, nga to, anak, wala na sila bino. Gani, ano mahimo ka kung anong mahimo mo. And then, to make the long story short, siling ni Jesus gani hindi pa ya panahon akon but nevertheless later on nag-concede siya kag ginsugo iya ang mga servants nga spoon on ang water jars mga anom kabilog nga tag more than 20 gallons a piece. Naghimo siya kag gin ano niya secretly gin miracle ya nahimo the best wine. Dokra ano gin ang punto diri? Oo. Ang ako nga nakuha diri Pastor no nga ang turning water into wine. Nga
kadamo man klase sang mirakulo nga pwede niya mo nga amo gini Nga binugin. no ang una niya ginhimo. Well, kung aton tun-an ang pulo nga sign kag miracle ini naga-express sang authority Yeah, ni Jesus Christ, that's a nice no? point. Ang otoridad kung diin nagahalin ang mirakulo, nagahambal kung ano ang authority sina nga tao nga nagahimo sina. Kag kung imo tun-an ang Old Testament actually, ara sa mindset no sa mga Israelinhon, sa mga Hudiyo, ara sila mindset nga one day magakari ang isa ka propeta. Kag actually ina nga propeta magadala sang mga signs. Kag isa sina nga mga signs amo ang ginhimo o ni Moses no dito sa Old Testament sa Egypt, ang pag-turn sang water into blood, in which very related siya nga mo ni ang gigamit ni Jesus Christ because sa ara sa concept sa mga Hudiyo nga someone who is only in the authority Can do it. makahimo sang pag change sang water into wine. Muna nga sa dira nga ginhimo niya change niya ang water into wine in the New Testament. For me, I believe the Jews, ang mga Hudiyo, nakaintindi na. May ara na sila clue. Yeah. Okay. Amo nang sign. Amo gali na. Amo nang sign. Misiya ni. Kay the only authority nga makita nga nahimo man sa una sa panahon sa ila katigulangan sa kay Moses ang pag-turn water into blood. Into blood. Yeah. Yes, Sir Matt. Ano ang imo natalupang nan? So nakita ko diri baladok nga ang first miracle nga ginobra ni Jesus Christ may angot sa pag-asawahay sa marriage. Yes. So ang marriage bal anatod nga amo man ni siya ang first institution nga gin-establish prior pa sang sala ng sulod sa kalibutan. So yes. very important kining marriage nga ini. Ang pag-change ni Jesus Christ sang water into wine nga ini daw ka nami bala siya nga talupang doon kay ang wine nga ginano niya best gid nga wine ang iya nga so nga ang gin change kay wala na sang wine didto abi mo so ang wine nagadala sang blessing sa mga tawo especially sa ginkasal so meaning si Jesus Christ ang nag-provide sang kulang didto sa may okasyon nga ato so sa aton bala nga kabuhi dok no nga ang presensya gali ni Jesus sa aton kabuhi nagadala siya sang blessing kag ang best gid nga blessing ang iya nga ginadala sa aton so makita aton nga ang ginturn niya nga wine ito is abundant siya mo damo so ang blessing nga ginadala sa aton sang Ginoo naga-signify man ina sa aton sang kung itugyan naton sa Ginoo ang tanan-tanan dahatagan niya kita sing pagpakamaayo pero hindi lang simple nga pagpakayo kundi nga abundant gid ina siya nga pagpakamaayo so always gid naton tandaan nga ang aton nga Jesus nga nakilala nga ini hindi lang sa simple nga Jesus kundi nga Dios gid siya yang sa pagpamayo kanami ang kay Doc Craft ang authority sang nag-perform sina nga miracle ang sa imo is blessings okay sa mga tawo nga who will invite Jesus sa ilang kinabuhi. Ang akong diri nga nakita man niya Doc Craft and Sir Matt at this time bago pa mo bago pa si Jesus nagtawag sa iyang mga disciples na ti ang iya giisa man siya gin-emphasize nga in the presence of his disciples makilala, mamatikdan, madumduman sa mga disciples nga ang ila ginsunod nga Jesus nga nag-invite sila is indeed the Son of God. Kaya ti wala sa maka-perform sini. Na ti isa man na nga ginhatag ebidensya sa mga disciples nga wow, grabe ang aton nga teacher. Oh, real indeed the Son of God. Ano pang idugang mo Doc Craft? Ang akon lang madugang siguro ang mga Hudiyo bala no bisan nakita na nila ang sign but still tig-aman gyapon ang kasing-kasing ang punto dira nga siguro hindi enough ang sign no nga magpati sila nga si Kristo anak sa Dios ang siling sa aton leksyon kinanglan may ara gid element of faith nga matanom sa kasing-kasing sa mga naka-witness ini. Kinanglan ang sekreto ya magpati sila nga hindi to ya halin lang sa or dito siya palagpat lang magic lang or whatever
ang naghimo sa to hindi parehas sa ila, Sa ila. no? Hindi pero kung may makahimo man nga parehas sina nga ara dira kay ti may mga fake man nga mga magicians nga gahimo sina. I don't know sa sina nga time, pastor, daw wala pa man siguro wala ko kabasa nga may nag-contrast, no, sa trabaho ni Jesus. Abi nga gingamit sang yawa na nag-contrast. Lain siya kay Moses to yan. Lain sa time ni Moses, di ba? May mga magician si Pero yan gin sopak, gin pa contradict ya sa kay Moses. Yes. Pero I believe na ara na sa palibot nila, basig Nadlok sila. Basig magician lang na, magic lang to. Hindi man to guro, basig gin daw lang ta, gin hypnotize lang ang aton nga mata. Okay? But the point is, with that, wala si Jesus Christ naggamit sang iyang gahom para i-prove ang iyang pagka-divinity, but rather still allow freedom of choice nga magatubo ang pagtuo diri sa kasing-kasing sa maka-witness. Amen. Sakyan ko inyo nga duha nga punto. Hindi gid sila kasupak nga ini fake nga miracle o kung ginhimo lang sang other magicians nga pwede man mahimo because Sir Matt mo ginmensionar kay na it's the best wine. Ang mismo ang coordinator nga chief coordinator sa ano ni sa may kasal nagambal wala pa gid ko the whole of my life wala ko katilaw sini nga klase sang wine. Ang punto dira nga when God performs it's really the best for us. Sir Matt sa second naton sa Monday, the second sign in miracle ay in Galilee. Ikadwa ni ang background sini may isa ka hindi man sa centurion pero dako ang palangakuan niya sa Roman government. Nga iya bata masakit. And then nag-request sa kay Jesus ang sabat ni Jesus nga ako nakita diri nga karon lang ko nakahangop nicely nga sila grabe kamo kung hindi kamo kakita sang sign hindi kamo magpati and that's it. So siling ni Jesus pauli na kay mo bata na ayo. Yes sir. So iba abi siya dok ang nobleman nga inimo kay hambal gini Jesus daw nag-initial nga gin-challenge ni Jesus ang tawo nga ini nga silin Jesus ang tawo ya subong silin ni Jesus ang ilang nga generation kung hindi sila makakita wala sila nagapati to says to believe. Oo tapos hambal ni Jesus puli ka to kaya ang imo nga bata maayo. Ayo na. Pero makita aton nga nagpati siya. Bisan wala pa siya makakita sang miracles, nagpati siya. So amo na ang tuod bladok nga pagtuo. Tapos wala man siya nagrush nga magdali-dali pauli. Believing in himself nga kun ano ang ginhambal ni Jesus, matabo adto. Yes. So sa pagpauli niya pagkaaga, nag-ayo gid man ang iya bata the same time sa kun ano ni oras gid ni Jesus ginhambal. So ang aton lang nga ang sign lang nga Dios gid Jesus ya tungod nga ang tagsa kapulo nga iya ginahambal there is power. Yeah. May power gid. So ang miracles ma-experience naton do kag pastor after we believe. Yeah. Kagang isa pa gid na ako nakita before ako natay kay Sir Rafi. Ini hindi ni Judium. A Roman nobleman, a general or dako iya palangakuan sa Roman kingdom. Pero kabati sa kay Jesus, kagti grabe ang kanya nga amo to ambal mo kay na nga siling niya pauli ka kay ang bata mo ano na ayo na. So wala sa nagpauli because he is confident nga ang bata ya ayo na. Sunod pa nga Sir Doc Raf. Okay, ang element nga akong nakita diri ang connectedness no sang spiritual sickness. I believe ang nakita gid ni Jesus Christ hindi lang niya ang physical nga sickness no. Nakita sang Ginoo ang longing sa heart sang ini nga tatay kag laom kag nagapati siya nga may ara nga ginapangita pagid aside sina nga healing ang tatay. So the healing miracle of Jesus kumambal ta nga lain siya sa mga healing miracles ang mga sa palibot. In a sense nga upod gid ya ang spiritual. Hindi lang physical healing ang nagakatabo no. May changes gid ya sa kinabuhi sang tao nga
kung ma-meet niya si Jesus Christ, no, maayo apil ang iyang spiritual nga gikinahanglan sa sulod sa iya kagalingon. Yeah, Doc Rap, hindi dugangan ko, sobra pagidya. Hindi lang physical, hindi lang spiritual, but the four aspects of dimensions, social and intellectual. Kaya nga man, pagpauliya, ang bilog ng pamilya nagpati. Yes. Yeah, so kung ang bilog ng pamilya nagpati, ang ilang mga kinagamo sa sulod sa balay has been amended. And then, ang intellectual nila, nagdugang kay ti, I know nga they will continue to search and search. Okay? Ang isa nga punto pangidri, nga hindi sila Hudiyo. Now they are believers of Christ already. So sa mission nga side, kung dirita sa wedding sangkana, ang strategy ni Jesus, mingling with people. Okay? And diri naman niya sa Monday, he reached out even non-Jewish people. Okay, now sa Tuesday, Doc Rap, ang 38 years old nga paralytic dito sa Pool of Bethesda. And then, isa kadlaw nga Sabado na kadto si Jesus, kadamo sa mga nagapati nga ang una makalumpat, makalukso kung ang pool, ang tubig magabukal, maayo. And then, ini nakita ni Jesus, ang pinagid ka, pinakamasakiton gid. Kaya imagine, 38 years gid siya yung way kalakat. Ang ibang tuya siguro kahilanat lang to, ibang tuya siguro mga ano lang tuya, but siya 38. And that's it, Jesus nakita yan. Now, of all those who are waiting for healing, amo niya ang pinaka-worst. Naghambal siya. Anong gusto mo? Siling sa wala sa akon nga magupod, nga maghaboy sa akon. Okay? Siling ni Jesus, sige, tindog, himusay mo ang panig, ka magpauli. Dokra, diri ko sa implication ng conservative Bermeno. Diri ko sa issue. There is a previous nga miracle, may issue dito, and it is nga ang nagproduce si Jesus sa wine. Pero atong leksyon nagambal nga it's not fermented wine, unfermented man nga wine. And diri naman ang issue naman sang Sabat. Pwede man to nga pabuwasan niya lang. Kaya actually sa rules sang Hudiyo, may kasuguan sila nga pwede lang man basta kay emergency. Pero ang tao nga nagasakit sang 38 anyos na. Hindi naman siya emergency. Kaya pwede pa na buwasan. So pwede man niya lang to pagbawa. Dugay na kayo sa katubong ko. Pero ang nakuha ko sa atong leksyon nga, nga gina-prove ni Jesus Christ ang pagpangayo sa adlaw nga Sabado, in a sense nga gusto niya tudloan ang mga Hudiyo o kon ang mga tao nga mga witness sini nga he is still a creator God, no? Sa iyang pagka-divine ba, nagapadayon ang iyang pagka-creator. And to restore the physical health of someone on the Sabbath is part of his power, authority, being a creator. Yes, and that's correct. Yes, Sir Matt. So, amo na ang background sang istorya sang masakiton nga ini, no? Pero nakita ko bala nga kalaluoy gid siya mo. Kasi 38 years na siya. He is looking for someone, for a friend nga mag-ano sa iya. Nagbulig. However, ang tanan nga tawo didto ti nagakinanglan man nagapauna-una man lang. Then ang iya nga pag-converse niya kay Jesus, daw iya lang gusto paabot kay Jesus nga buligi ko ihaboy ako didto karon. So ang iya nga hope didto sa may pool. Pero wala ka dito sa kwaon nga hope dito sa pool. Kaya ang atod lang gid nga paglaom sa kay Jesus. Yep. So si Jesus ang naghatag sa iya sang paglaom si ding Jesus, tindog ka kag bitbitan ng imong nga banig. So wala man siya nagpamangkot, Dok. Magani. Wala man siya nagpamangkot. Basi kun matumba ko kay hambal sang Bible, nagtindog bad lang siya gulpi. So naghambal siya nga faith. So once gali nga ma-encounter naton si Jesus, Dok, automatic ang faith nato nagabuhi or nagatubo siya. Kaysa mga miracles abi sa mga na-encounter ni Jesus nga mga tao, paghambal ni Jesus nga matindog ka, bangon ka, wala na sila nag-question, basi matumba ko, kundi nga nagtindog sila. So every time galing ma-encounter naton si Jesus, kag tingwaon gid naton every single day nga ma-encounter naton si Jesus, agud to nga makaangkon kita sang faith nga ina. Pero
nakita ko man diri Dok, inugang ko na lang, Yeah, go ahead. nga ginhambalan siya ni Jesus after pila patapos nag-ayo na siya, nakita sa temple bala. Nga hambal ni Jesus sa iya, hambal na sin no more, hambal na kay basi kun lala pagit na matabo sa imo. Oo. Yeah. So si Jesus Christ is hindi lang concerned sa aton nga physical nga sitwasyon, kundi nga much concerned siya sa aton nga spiritual life. Yeah. No, so gusto ni Jesus Christ nga hindi lang ang physical mag-ayo kita, mapatay man kita gyapon mo, pero gusto Jesus Christ nga buhi aton nga spiritual life gid kag-ara kita sa Amen. Ang akong di Doc Raf kay Sir Matt nga nakita. Nga ang tao bala wala nagdebate. Siling yaw. Yeah, siling yaw. Ti siling pagpamangkot ni Jesus, gusto ka mag-ayo. Ti siling yaw wala sang mag-ano sa akon, magbulig sa akon. Na ti siling ni Jesus, sige, tindog. Wala silang ano ka, hello, sino ka? Kaya ti, most likely, damo naman yung istorya sang palalatiko ni. Pero, ang akong punto diri, there is power in the word of God. Nga, once ang Ginoo maghambal, isa ni sa mga signs nga si Jesus, matuod nga anak sa Diyos. Kay, basta hindi lang kita magdebate, kag hindi kita magsupak sa pulong sang Ginoo. Tidi ng pulong sang Ginoo. Biblia. Yeah. There is really power. The changes will come sa sina nga punto. Doc Raf. Ang atong leksyon nagambal nga gina-connect permentino ang physical sickness sa spiritual sickness. Kag ang leksyon nagambal nga usually ang aton physical sickness resulta siya sang aton nga spiritual sickness. Pero ang aton leksyon nagambal man nga kinahanglan mag-careful kita kay may mga tao nga masakit man nga hindi tungod sa iya nga sala, no? So ang punto dira nga para sa akon siguro we cannot judge. Jesus did not judge sining masakiton nga tao, but rather gin-allow niya ini nga tao nga mag-express gyapon sa iya nga faith bisan ano man ang iya nga background. Yes, and that's good. Aton pa dayon nun, sa aton na Wednesday na ti Sabado nga adlaw, gabit pa ang tao. Ang tao lang. Wala nakadumdum nga Sabado. Oo. Ti kay ti most likely wala na maginisyan guro kasi Sabado kay na kay ti paralitiko siya. So, he did not recognize nga ato galing adlaw Sabado. Ti samtang kabit-bit siya with all the smiles and with all the the thankfulness nga naayo kalakat na siya. Imagine bra, way kalakat bakalakat ka. Kay tilyo grabe na nga klase sang excitement nimo. Ginsugata siya sa mga eskriba ka presyo. Oy, nga ang kuan ka way ka balo nga subong Sabado. Nga aga bit-bit ka. Dito pa siya nakadumdum. Ay, ato bala ang tao nga nag-ayo sa ako, nagsusugo sa ako, ginsugo ako nga mabit-bit sa banig. Oh, and that's it. Ang punto di Sir Matt sa imo, imbes nga magpati ang mga tao, ang mga tao. Oo, nagadugang pangilang ano ni. Ano ang rason, Sir Matt? In the very first place, pastor nga nakita ko, ang ilang nga mga tagipusoon halin sa umpisa ka kontra na gidadaan kay Jesus abing ila tagipusoon mo. So anything good this man will do. Wala gid gyapon. Mangita sila fault finder din sila kay Jesus. Kay so hindi sila hindi sila makaabot sa kamatuoran kay fault finder sila mo anything nga ginaobra ni Jesus ginakontra nila. So bisan insakto ginahimo nila nga mali and ginplanuhan pa nila nga patyon si Jesus Christ. So ang ginrason nila tungod nga nag-obra si Jesus Christ ang amon ang mga butang during Sabbath. So ang mga tawo nga ini, dumduban ko sa leksyon nga ginatudlo sa amon ni Pastor Carado, nga ang mga tawo nga ini daw mga ecclesiocentric sila. Naga-focus lang sila sa mga polisiya, pero wala na sila naga-focus sa Ginoo. So ila yung gina-accuse nila si Jesus because pero nalipat sila nga ginhambal sa kasulatan nga it is lawful to do good during Sabbath. But it is unlawful to work or to earn during Sabbath. So amo ni siya nga ako niya nakita dito. Doc Raf. Tig-a nga kasing-kasing. So sa title pa lang, no, may mga close-minded gid nga tao. Bisan pila pa ka miracles kag signs ang makita niya. May mga close-minded gid ya. May mga tao nga daw hadlok bala mag-explore kung ano ba
iya ba na sang Dios or iya, pero pitang Biblia nagambal nga kinahanglan imo nga testingan ang mga espiritu. Labi na gid sa aton nga panahon karon pastor kay kadamo sa mga manog ayo. May mga tao nga nagagamit tubig, panyo, iban pa nga mga klase sang pagpangayo. Tiyang pamangkot ano gid bala alin ba na sila sa Dios? Well, ina tanan imo kinahanglan pamatud-an pinaagi sa pulong sang Dios. Kay siling pa sa atong leksyon nga ang Word of God amo ang basis no sa pag-prueba. May mga test nga pwede naton gamiton sa pagkilala kung sila ba tuod ngalin sa Dios. Isa sina no to the law and to the testimony. Kung hindi sila naghambal kag kinabuhi sumala sa gisulat sa Biblia, pwede nga hindi sila halin sa Dios. Kaya tiari si Jesus ang ganahan ko diri, si Jesus why man siya siling nga nagsupak sang ginambal sang parasiyo nga gina-respect niya man gyapon ang Sabbath. Galing lang mayara lang gid siya nga gina-emphasize sa utok sa mga parasiyo nga ang inyo nga Sabbath, ang pag-intindi nyo sang Sabbath is a burden rather than a delight. No? Muna nga, amo man ni siguro ang leksyon kadamo ni sa sulod sa church nato no nga imbis nga blessing ang Sabbath, nahimo siya nga curse tungod sang mga man-made siling padari, man-made rules and regulations nga aton nga gina-emphasize sa aton mga iglesia kag kabataan. Kung Sabado hindi ka katigang, kung Sabado hindi ka kapaligo, na ti daw nagdako ka sa hindi. Na. And then Sir Matt, sa aton Wesley when at the time naubos na gid. Ano ya ang gin-claim ni Jesus? Why? Ano ang rason ni Jesus when these people confronted him? So, nami andla ko diri, Dok, ang gin-emphasize ni John diri, nga 9 verses lang ang iya nga paghambal about sa miracles. Pero 40 verses gid ang ginhambal niya about sa kung sino ang nag-obra sa miracle. So, ginapaabot lang diri nga, hindi kita mag-focus sa the miracle itself, kundi nga diin naghalin inang miracle. Hindi kita mag-focus sa kung ano ang natabo. Whose authority, the miracle has been. Di naghalin ang iyang authority. So, sometimes wala sa aton, bilang tao ko mas ginapili naton ang gift tapos nalipat na kita kung sino naghatag sa aton. So kung mag-ayo gani ang mga kabataan kita mismo mag-ayo kita, nag-focus na kita nga nag-ayo kita pero nalimtan naton kung sino nag-ayo sa aton. So gusto ko diri nga ang Dios naton niya nga kay laban ang verses nga explain ni John, gusto niya nga ikilalahon gid naton siya as Dios gid naton. Ya kag hindi aton pagpilion ang gift over sa aton nga giver. Amen. Yes, Doc Raf. Sa iya nga claim siyempre ang claim niya diri nga siya anak sa Dios, no. Siya isa sila sang amay. Isa ang purpose niya sa amay kag he belongs to the anak siya sang Dios. Kag kung ano ang iya sang amay, amo na gani nga sa Juan 10:30 ako kag ang amay. Isa no. Kadamo gid nga mga teksto sa Juan nga nagapapatuod sa iya nga claim nga siya anak sang Dios. So sa sini nga claim kinahanglan niya ini suportahan. Ano ang mga support niya? Siling sa katong leksyon kinahanglan nga may gamit niya ang mga kutlo niya si John the Baptist kag isadra ang scripture. Let's say sa time ni Jesus kadamo sa mga scriptures nga gikutlo niya about sa alin sa kaya ilang scripture sa una ang Old Testament pa man alin sa book of Isaiah nga nagahambal may tungod sa iya ang katumanan sa ginahambal sa Old Testament kung sino siya sa iya nga kapanahunan nga natuman sa iya. So amo na ang mga support no ang balaan nga kasulatan kag siyempre ang testimony sa mga witnesses sa mga nakakita in favor kung sino gid si Jesus Christ. Amen. Mga utod kadamo pa, galing kay ti wala na ubos na ang panahon. Ako na lang pangayuan si Sir Matt sa iyang last message, last take, and then si Pastor Rafi. So ato niya nakita diri Doc nga ang mga miracles nga gin-perform ni Jesus sa libro ng ni Juan nagatudlo gid nga siya gid ang tuod-tuod nga Kristo.
Pero sa akon nga conclusion diri kag bilin ko sa aton nga mga kaabyanan nga nagasubaybay sa aton, ang teksto bala sa Juan 20:29 nga nagsiling si Jesus, bulahan ang mga tawo nga nakakita sa akon kag nagtuo, pero mas bulahan ang tawo nga wala maka-experience sa sinang mirakulo apang nagatuo. So wala sa rason ka mga utod nga hindi kita magtuo. Ang Dios magapakamaayo sa inyo. Yes, sir, Doc Raf. Ang akon nga last amo ang tawag sa memory text sa versikulo 31. Ini tanan ginsulat ni Juan agud nga magtuo kita, no? Apil kita nga si Jesus amo ang Kristo, ang anak sang Dios. Kag pinaagi sa aton nga pagtuo, makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan dira sa iyang ngalan. Amen. Damo pa mga kulturan. Nauna pa lang ni nga simana may dusi pa kita ka mga simana to know about John sa libro ni Juan. May tungod sang pagka-Dios sang Ginoo. Amen. Muna damo pa kitang balaan mga kulturan. Sa hindi pa si Sir Matt magapangamuyo. Aton anay pasalamatan ni aton mga sponsors ang mag-asawa Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardenico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Camoni, Jet and Susan Caro, John and Goldie Juligi Jr., Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, ang mga magulutod, Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, si Ma'am Marlubel Heruta Lurin, si Ma'am Ladel Labalan Gascon, si Ma'am Antipas Piedad, Mark and Meryl Mendoza, Arcadio and Liti Mendoza, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Jamie Trino and Anneli Trino Perdido, kag Helen Barbasa. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa inyong tanan. Amen. Yes, Pastor Sir Matt. Mga moyo kita, dalangpan kag mahigugmao namon nga Dios, amon gid sa subong nga hapon ginabalik ang amon nga pagpasalamat kag ang pagdayaw sa imo tungod sa mga leksyon nga amon nga natun-an subong. Ginoo, salamat sa pagpahanumdum sa amon nga ikaw gid amo ang tuod namon nga Dios kag i-remind kami sa adlaw-adlaw nga tanan nga magpaidalom kami sa idalom sang imo authority. Ginoo, patawara kami sang amon mga kalapasan nga nahimo apang sumugod subong Ginoo. Ginaampo namon kag ginadangop sa imo nga sa tagsa-tagsa ka mga decision making namon tudloy kami nga kinahanglan mag-abide kami sa imo kag tudloy kami Ginoo nga ang amon nga mga actions magasuno sa imo balaan nga kasulatan. I-bless ang mga kauturan nga nagasubaybay sa sini nga pagtuon. Kabay Ginoo nga ang mga leksyon nga ila nga nabatian diri, ila man ini nga ipaabot kag i-share sa mga tawo nga wala pa makakilala sa imo. Agud tumadamo Ginoo ang mga tawo kag mga kalag nga madala sa imo tiilan nga makaangkon man sing kabuhi nga wala sing katapusan. Salamat sa imo paghigugma sa amon kag sa imo pagkabalaka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.